Sa number 5, nagtrending sang kahapon ang mga taga-Sultan Kudarat nga nagabaligya sa mga native nila nga mga produkto sa syudad sa Bacolod. Dako ang pagpasalamat nila sa mga Negrosanon nga mainit man nga nag-abi-abi sa ila. Yaring report. Isa ini sa duha ka mga salakyan nga ginsakyan sa mga tumandok sang Sultan Kudarat sa ila pagpadulong sa Bacolod. Sa sunod sa salakyan, nabutang ang ilang mga bayo. Sa likod sini, ginkarga ang ilang mga baligya. Bit-bit pa nila ang mga latas ng sardinas nga amo ang ilang ginakonsumo sa pagbiyahe. First time nila makapabacolod kag wala sila maglaom nga amo sini kainit ang pagbaton sang ilang mga produkto nga himo sa uway. Ang ini nga pick-up gikan pa Cadiz City, nagbiyahe ang tag-iya pa Bacolod para magbakal sa ilang mga duyan. Cadiz City? Oo, Layo lipat pa. sila dito, nakita nilang video natong kahapon, nangita sila sa Amondre. Ipakita ka nila. Oo, nangita sila kay tungod nga nakita nilang mga amon nga mga product nga daw maayo man ang pagtanaw nila. Naganahan man sila, nagbakal sila duha ka bilog nga Kita ko to, duyan. Kargaya. Oo. Bisan mabunok ang ulan kahapon, wala sila maghalin sa pwesto kay matapos kuno mapost sa Facebook ang ilang mga produkto. Wala na sila ginuntatan sang pagdagsa sang customer. Ganit diri na lang sila mismo nagpaligad sang gabi. Nagbutang sila sa mga duyan sa mga puno sang kahoy para may matulugan. Istorya nila, pinaagi sa GPS, ilan nalabot ang Bacolod. Wala sila magpaabot nga 2 man katalaklaron sang highway sa Mabinay, Negros Oriental. Naisipan namin na pasukin ng Bacolod. Pero wala gid sa may nakaalam yung ruta, sir, na pabacolod? Wala. Map lang talaga? Oo, GPS? GPS lang kami. Ha? Di wala signal. Paano wala signal? Ha? Kung wala signal? Dire-diretso naman ang signal namin, sir. Ah. Tuloy-tuloy, hindi talaga naputol. Grabe. Saan ang tinuturo, doon lang kami sumusunod. Oo. GPS namin. Kaina, padayon sa gihapon na pag-inabot sa mga customer. Kung amo sini kadamo ang ilang display sa kahapon, amo na lang sini ang nabilin subong. Isa ka semana ang plano nila nga magtinir sa Bacolod, pero paubos na ang ilang produkto sa ikaduha pa lang kaadlaw. Kung maubos na ang produkto, plano nila nga magpauli man gilayon sa Sultan Kudarat. Makapoy kag manahoy kuno ang biyahe halin sa ilang lugar, pero sulit man ang tanan kay paubos na ang ilang mga baligya.